boto ka kung taga province ka, gobernador, vice-gobernador ka, board member, no, congressman, sudad ka province, mayor, no, sudad man kag probinsya o vice mayor, kag mga city council subong mga municipal councilors. Ara na da, no, laba-laba ning mga listahan nga makabaaton nga baluta, no, butan ni kalaba pero sige lang no? So ang importante, no, nga team exercise naton ang aton sa nga right of suffrage. Ang hindi kita iya makabanan magakwana, no? Hindi kita siling tipigoson kita na, no, tagaan na kita sang kantidad. Para hindi na magkadto sa presinto ka magboto. Ang akon nga pangabay sa inyo kag panugyan, boto gid kamo. No? So managay ka kabudlay, no? Kung tagaan ka mo kwarta sa politiko batunan nyo, importante wag mong pangayo. Kay ti way gina sila sang sukton sa inyo da, no? So salitigin hatag gumanto. O ti nga manukot ka subong kay naperde ka. O ti nagasto ka dako nanukot ka subong kay naperde ka, ginhatag mo to sa akon personally. Wala mo to yagin hatag iya makabanan nga nangayo ako. Mo nagsiling sa mga botante naton diri no, sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kita nga mga Pilipino imo unta kag isigahom ta nga sagrado ang aton siling nga boto. 10 minutos sa kaligan sa takna ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad anong ato labing tolor pangdon. Pinakamadalagkuan ta nga babalita sa mga top series of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. May kaupod na karon aton nga Regional Director sa Commission on Elections o COMELEC, no, si Attorney Wilfredo J. Balisado. Kay buloon ta, no, ang mga nag-alanabot ng mga eleksyon para parinalya diri sa aton, 39 days more to go kag eleksyon na. Kag ti siyempre sa asulod sang anom kadlaw sa pagsugod sa kampanya lokal. Di so far so good, mayayong aton sa mga kabaran nga kuana, no, nga kuan diri ng mga peace and order situation naton, no, mayugig kay may mga peace of mind aton mga politiko, wala nagalinaway, no. Ang mga supporters lang yung nagalinaway kada sobra pa sa mga politiko. Di nga, kung magdaog na sa babalikin na si imo, nga kung magdaog na sa maalibantar pa nga buhi mo. Mo makita din Japon daw, bisan ilabo mo sa salsalon, dilas bato ilabo mo sa salsalon. Di sige, no, mga dugang preparasyon sa Commission Election sa calendar of activities. No, sa diri sang COMELEC sa sining palabuton nga eleksyon. Samtang duga pa sa diri nga mabalita derman sa ato sa ring palatuntunan. Dumduman itong nagkalalumos, no, dito sa may bahin sang sudad sang Bago. Sang trikdan sa ring Martes sang aga, no. So diri makabanan, no, may interview kita diri sa alkalde sang sudad sang Bago kay gin-check nato na kay may mga impormasyon kita nga na baton diri nga ang rason kuno kun nga ang nagdalom na dang suba sa barangay Napolis ang in-inquiry operation, no, kang ginapanagyahan kuno sang ni ascertain tukan sila ganin ano ning iyang apelyido Gonzaga, isa man kuno ini ka abogado, no. So ti ang kuan diri pahayag ni Mayor Nicolas Yulo nga ti nagkasubo gi sila, no, sa sinisabit nga insidente kag may financial assistance naman gaginhatag dito ang Bago city government kag ang investigasyon sang sentro sang City Environment and Natural Resources, no, angot sa siring quarry nga kuan ko na ginamanage sa certain Gonzaga, no, nga isa sa mga tutudlo nga rason nga sang una kuno ang suba da kanabaw lang na da nga kun mahulog kada ti makatindog kay gani kuno mo ti subong nga makan mo from 1 meters 1 meter, no, subong ang kadulumon nag 5 meters na. Di kung 5 meters ano na nakataas, no, pila na nakatapak, no. So mga 15, no, possibly mo na o mga 15 or pulo sobras pulo o katapak na nati medyo madalom-dalom na ina, pero kung 1 meter lang pila na mga 2.5 feet ay isa ka metros, di kung mahulog kada iya sa suba, no, makatindog ka pa iya, so makaluwas ka, no. Ti ato disgrasya atong natabo, no, way magisaling ginhungod ato pero disgrasya nga nagkalahulog to kay may aligar nga gintiklod sa sining isa sa mga pakaisa nila, no, ang ining duha ka kabataan, no, nga magpakaisa kag ti ginluwas sa ilang tiya, tatlo gid sila ang nagkalamatay, no. So and then ti
madalom ang lugar, no? Madalom ang tubig because ang quarry, muna rason nga nagkalalumos. No, kay ang tiya maluwas man tani sa ila pero ano muna kay di man kabalo maglangoy. No, so nabukaran na lamang ini, no, ining operation. So may permit bala ini, may nagakaigo bala ini nga permit. No, so di makabanan sa bahin sa ato sa ring nga makauturan ang ining quarry dira, no, nga konserin nagakutkot sila sang bala sa idalom sang Suba. May interview kita karon no sa kay Mayor Nicolas Bayulo ang alkalde sang syudad sang Bago. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita kung impormasyon diri man sa ato sa ring nga pagpalagad. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica, no, ang ining sa bahin niya makabanan sa siring pahayag, no, ni Dr. Claudelia Josefa Pabilio ang in charge sa cold storage naton sa probinsya sa Negros Occidental ango sa siring pag-expire, no, sa mga bakuna sa provincial government, no, sa probinsya sa Negros Occidental kay ti ang ini nga bakuna amo ini bakuna nga ginapadala diri sa national government. Anong rason ko nga kala expire na, no? So ti do ikaduwa na ini guro ko madayon. Mas strike to na iyang probinsya sa Negros Occidental nga kala expire ang bakuna. Pero sa punto nga ti ang balong nga ti ano muna kay tawo, no, ang hindi magpabakuna ti ay tamhimo. Ti ina iya isa ka tinamad ina iya, no, nga sabat. Kag ti nga pag hindi sang tawo, hindi naman dayon kamo. Sa mga mayor, mga local chief executives, no? Okay lang ako nalabutan ng herd immunity ta, no? Pero in the case kanti way ta pa malabot aton herd immunity, tinagwa karon ang tawoy ang masunod sa aton. Or kitay ang masunod sa aton, kitay masunod sa matawo o kabong ang mga opisyalis, no? Dapat ang mga opisyalis amo na ang masunod sila ang mga pumuluyo. So mangita kita means another means or alternative makabanan sa bahin sang sining pagigaraton sa mga vaccination sa aton sining tagsa ka mabanwag syudad sakpan sa probinsya. Tiway man sa Bacolod although nga di kay na may impormasyon man o nga nagwa nga ang syudad sa Bacolod ang may mga bakuna man, no, kapag kala expire, no, sa sining iya nga palabuton, no, nga masunod nga bulan. Ti ang hambal diri makabanan nga ti although dutay naman ang pabakuna pero ti sa siling na kuan man na ini, no, nang kuan na nang ara naman sa herd immunity nagalalapaw na gani, no, ang aton nga herd immunity sa mga sa syudad sa Bacolod. So ibalon tatong karon kag tutukan taniya, no, ang ining balita sa probinsya sa Negros Occidental. So kung may makala-expert masayang naman ni, no, ang aton sa niya makabanan nga kuan ano nga bakuna from the national government. Di isang una nga nagapangita kita sa bakuna daw perti man ang pag-hold nila to, no, sa central office, no. So ti amo to tani at nahay nga kag ang sempo, no, nga ang tawo to garharagin sa bakuna. Di kay padugayan man nila kuan, kay padugayan man nila tawag sa ngani ng padugayan man nila, no, sang padala diri. Ti pag-abot sa bakuna sulunggod ng tawo. Di kundi karon problema nga dako gid karon sa aton, dako gid sibuyas Bombay ni. Samtang duga pa sa diri nga mga balita diri man sa aton nga para tuntunan si Bombo Lianis Ilminado. May interview diri sa aton sa Bureau of Fire Protection, no, ang tagpamuno sa BFP diri sa syudad sa Bacolod, Fire Chief Inspector Del Ligaspe, no, ni makaktanan sa initial nga assessment di subong 31 na end o kung ma-end na, no, ang Fire Prevention Month. Pero amo nang ginambal naton, no, inibot silingon nga kung mag-end na ang Fire Prevention Month, hindi na kita maghalong, no. So sa nga bulan sa Marso damo man mga sunog, kitang record dire kag napang respondihan, no. So himuon naton nga ang adlaw-adlaw nato sa Mekolton, no, ang Fire Prevention Month himuon tani everyday, no. So easy to it tagid nga everyday is a Fire Prevention Day. Kay budlay na,
Kay mayo pa na gani nga makawatan ka, sangsa nga masunugan ka. Di ba? Oh, mayo pa na gani, no, nga makawatan ka, sangsa masunugan ka. Kay kung masunugan ka, bungkit urot gid. Pero kung makawatan ka, at kung ano lang na makita ka madalas sa madalas ang kawatan niyo mo lang na, no? No, so may bilin ka pa. Oh, sige, no? So ang sunog ya way na sang pili ni naibot silingon nga sa Marso latay matuhaw no? Ang mga sunog ti because na isang kapabayaan naton, no, negligence ta, no? Kay siyempre ang sobrang salig ta o mga electrical wires ta da, no? Sito itagin nga kung magpalinya kita sang kuryente, dira ginaya dapat sa mga license nga electrical engineering or electrical engineer kung butang kita na manghimo sa mga kusina naton, ining mga nagagamit sang lighter, mga nagapanigarilyo, nagagamit sang pusporo, no, mga LPG tank na tunda, sito itagid nga sarado ina, no, so ipamutang tani sa mga lugar nga hindi malabot sang mga kabataan. Di kabalo naman kamo sa mga kabataan niya kung makakita pusporo kag lighter abi nila ni gampang pa sila imo. Lain man na siling nga naghampang kay literal, no, nga meaning gampang ka sang kalayo, lain man na yan, no. Oh, may literal ba nga bagay mo, no? Pero kung ang mga kabataan nga makadakop sina tutuod ginaing hampang. Oh, no? Kung sa gani ginahimo pa ng ekspresyon sang aton nga mga katigulangan no? Nga naghambal nga hindi ka maghampang sang kalayo kay delikado ina. Oh, sakto gid, no? Kay bungkit urot gid tanan mo nga mga gamit pating mga haligi sang balay mo da. Ninano pa na ka steel truss ang balay mo da tapos gid. O, de sige ha, pamatian nato ni karon yung makabanan naman sa aton silinga para tuntunan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Diriman sa bahin sa aton silingang palatuntunan. So sa aton silingang makabombo, madalakuan nga mga balita nasyonal ti Arehoa. No? So kasunod sa sining pag-withdraw ni ang running mate, no, sa didisang aton nga fighting senator People's Champ Manny Pacquiao, pag-withdraw sang iyang running mate nga si Lito Atienza, no, sa palabuton nga Mayo tuig 2022 nga eleksyon. President, kandidato sa pagka-vice presidente. Nagpahayag madiri si Atienza, no, kag pagpanawagan sakay sakay Lacson. Kay gusto niya man, no, sa dili makabanan, no, nga ti he wanted Lacson's running mate Senator or Senate President Vicente Tito Soto III nga ma-team up sa kay Pacquiao. Pero ti ang sabat naman diri ni Lacson niya ngi mo oh, sino kay mo no, nga maghambal sa akon nga mag-withdraw. Oh, ti sala mo na ka nag-withdraw ka, no? Pero kung nakita naging maguron at sinsa nga daw ay naging sa iyasang kalaban-laban, no? Mo na gani, no, sa filing sang certificate of candidacy, siguraduhon nyo gid no, nga kaglantawon nyo gid kung balati anong possibility, anong winnability nyo di, no, ano ang may 3M ka mo, money, resources, no, at the same time yung makabaranti arap machinery, no, may political machinery ka mo, o da mo na bala, no, ang presidente, no, hindi lahog nga mapapilian mo ng posisyon, presidente, vice-presidente, senador, nagagastong iban sa binilyon mo. Pero, kung lantawon ta naman, no, sa din makabaran, sa limit, no, sang gasto, tag 3 pesos lang sa campaign period, tag 3 pesos lang kada adlaw na tani, no? So dapat ang isa ka presidente magagasto lang sa more or less pila na, no? Mga 16 or 15 150 million pesos sa the whole nga duration sang campaign, pero ini wala nagasanto, no? Kaysa na siling tanang magbilyones, hindi niya siling milyon, 1 milyon, 20 milyones, 50 milyones. So sa ahaw lang gani nga 4th class municipality, no? Banwa bla nga 4th class, nagagasto gani ang nagapapili sa pagka-mayor sang tag 100 milyones, tag 50, 80 milyones. Ay pa kung mapapili ka presidente, ka vice-presidente, no? Hindi lahog-lahog, billions of pesos. Kung why magadonasyon sa imo, kung luoy ka.
No? Kaluluoy ka. No? Muna sa filing balas ang COC, ilang taon nyo na nakadaan. Ako okay giko ni sa two-party system nga ginatawag mo. No? Dapat yata ni amin ng aton Comelec Omnibus Election Code. Nga hindi tabla pag, although okay man na nga damo, nga damo kita nila gusto nga magpapili da kung ma-file sang COC para damo tapilian. But, naobserbaran nyo anong nagkakatabo subong. No? Sa kalaba-laba, ang nagapapili sa pagka-presidente, pila na pulo. Sa pagka-vice-presidente, although mga laguro sa limana, no? Ang nagapapili, may mga nuisance pa na. No? So, although kinaiya taman nga mga Pilipino, dapat magpili kita. Pero sa kadamo-damo, daw kaburing man, no? Although, sa punto nga damo, iya matagaan sang tsansa, nga mag-file, sang ila sa nga certificate of candidacy sa pagka-presidente. No? Kagaya ko na ano nga posisyon. Why kita limit, Sky is the limit kita. As long as na-meet mo lang ang mga requirements, kag hindi ka pa i-declare sang Comelec nga nuisance candidate ka. No? So, ang pulo kabilog is too much. No? So, that's why nga, may mga ginadihon na dala nila sa mga debate, no? Ining two-party system. No? Pero sa Amerika, pero hindi mo sunod ba sa Amerika, pero daw, laban na ba daw, mumanay, no? Kay ang structure sang aton nga 1987 Philippine Constitution, Amerika man na. Ang pattern, Amerika man, no? Gali kay Pilipinas lang kita at sila Amerika. So hindi magitanan ginsunod dapat alos kalabanan, no? Ang provisions sa aton sa nga 1987 Philippine Constitution, kumbaga, amo nang aton nga Biblia. No, diri sa pungsod Pilipinas ginasundan ta sa aton nga kasuguan. No? So, sa pag-withdraw na tsensa, we're expecting basi may masunod pagid nga mag-withdraw diri. Si Pacquiao nagapabati-bati na to kon sa bagay, no? Ang aton na ganit muro mention ta na ni Pacquiao kada nuluoy nam lang ta sa iya ni di ba? May signs na to siyang kunhutikan ako ni God, no? Nga mag-withdraw ako, okay. Apamangkot ganit, paano ko ini maghutik? Paano ko natuon sa bungol abi ni Pacquiao? White chance no? Nga mag-withdraw. Di ba? Paano kay chance may edad ka na, no? Oy, may edad ka na. Nagsinabad ka pa da imo kung nagpabilin ka lang sa gyapon kandidato sa pagka-party list ang buhay party list mo kung upgrade mo na guro. No, kag ginatibong mo pagid na mas okay pagid na guro, no? Kay sa Manila ginasuka naman siya. Kalapierdi man sila. Di ba? So muna tapos mo withdraw mo lang ulit ano na yung pangalan niya to na to sa official ballot, no? Siguro nagulpihan lang ni siya muna kay nung ginaplanuhan kung gusto niyo magkontra sa administrasyon, dapat ang kamo nga mga oposisyon unite ka mo, tutuod lang nga unite. Tingob ka na persa nyo para mapukan nyo kung gusto nyo, kid. No? Nga po kanon. Administrasyon kati diri sa Pilipinas. Samtang nagapatapos mo termino kung ikaw presidente, tinagalasay tabo si imo. No? Kasi ligta gani sa una, ang 6 months is too much man. Dapat tag 3 years manitaning term nila ni. Sa presidente tapos pwede lang makapre-elect, no? Amo na. So sa mga senador naman, sobra-sobra man, no? Nagalalawi ka tinada, dusik tuig tinar nila da, pero hindi man nila maubos ang lugar sa Pilipinas, tagaan sang ila sa nga mga proyekto. Ang sabat ni Lacson, no? Sa kaya-chinsan niya, ngi mo Yan, sino gininto mo, ka nag-withdraw kayo mo, tapos proprawagan ka na. Kababak out man ko, no? Sabat ni Senator Panfiloping Lacson siya, ang suggestion kaya kalito at sensa, no? Balik kayo sa eskulahan mo. Eskwela ka sang good manners at right conduct o Konji Marcy. Who is he to tell me to withdraw? Kumbot silingon magdalahig layag sa sensa, no? Bagay nga ginindian man kaging kontraman ni Senator Ping Lacson nga nagapapili pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. 29 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan. Iyan na nabata nato sa ringa mga headlines. Pagbalik naton, tutok kita sa maditalya sa ato sa ringa mga balita diri man sa aton sa ringa palatuntunan pagkatapos gidamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala?
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalaga. Ang oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna, alas 7 sa gabi. Diba sa aton sa ring nga palatuntunan sa Zona Libre, Ponce Ilagan, Bombo, Ponce Espino. Sige, samtang ginagandang linya, no, sa dito makabaran sa aton nga Regional Director, no, sa Commissioner kon sa Comelec, si Director Wilfredo J. Balizado. Agad nga istoryahan naton niya makabaran ang ining mga pila ka mga bagay, no, kagusto man naton ipalabot sa bahin sa ato sa ring mga kauturan, no, especially sa halapit ang eleksyon. So we have 39 days more to go kag ini election na. No, so nagahilapit na lang gid makabaran tibuas sa Abril 1 na, no, pagabot sa Abril 9 isa ka bulan eksakto, no, kag magkuan na, no, paligayon sa sining eleksyon. Grabe, no, kadasig lang, no. Kadasig lang sang aton sa iya makabanan
no, nga mga inadlaw. Hindi ta mapaktan. Ang yaman niya ganit, naghambal na gid, no? Siling niya, sano pa ni matapos man. Daw gusto ko na Mayo 9, Mayo 10. Iti pagka Mayo 10 siya, balaan ta na niya kung sino ang nagdalaog mo, di ba? Sa aton ng mga lokal. Hindi gani na magahan. Pero di sa Bacolod, no? Bacolod City, kag sang probinsya sa Negros Occidental. Kabisan pa sa mga presidentiables na, vice presidentiables, mga senator naton, balaan ta na. Alas 10 ang gabi. Pero mapulaw-pulaw naman tas na, no? Hasta naman tamaga, no? Kakabarit siya makabaran diri sa aton nga makautorin same time sa aton nga makabombo. Every 3 years tani nga ma-experience iyan naton, ano? So ano na ang mga latest kag mga nag-alanabot, no? Nga mga naton nga mga election paraphernalias. Diri sa may bahin sang no? Sa bahin sang syudad sang Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, anom ka makaprobinsyanan, no? Nga nasakpan sang aton siring rehiyon, ang Rehiyon 6. Probinsya sa Aklan, probinsya sa Antique, probinsya sa Capiz, probinsya sa Iloilo, probinsya sa Guimaras, kag sang probinsya sa Negros Occidental. No, so kag at the same time ining election bla nato na, no? 5 days, we have 6 days na, no? For the campaign. Pagsugod sang kampanya lokal iya makabanan, no, diri sa bahin sang aton sa nga makauturan, no, ang ining sa starting March 25, di ba? Sa March 25 kita nagkuan no, panigayon sang siring nasambit iya makabanan nga ano, no, nga kampanya sa mga lokal naton siring iya makabanan nga mga posisyon, no, diri yaman sa aton. Pero mula na so hindi kay kamo da hindi kay kamo da magpamisok, no, kay ti sa nasiling tana basta gani politika ang paghambalan, no, damo gid ang nagaka-interesar sini. Mga kauturan ta nagakuan gid, no, nagatutok gid ayo, no, ang ila sa nga tagsa ka madulunggan, no, sa ila sa nga tagsa ka mga transistor radio. Gitawgan mo sa Bombokim ang iya number, no, ni Director Balisado, daw kapilatan naman sa matawgan Bumukim. No, so ti isa na, no, sa mga kuan naton dira, no, so ibaloon ta lang karon dugay-dugay, no, ang away ga sabat. Ti sige. Diri lang kita balikan ta lang na sa karon basi makasulod mo sa online. Diri sa aton nga makautoran. 50 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Unahon ta niyo kay ang vaccine sa probinsya sa Negros Occidental, no? May mga vaccine man coming from the national government nga set to be expired man. No, nabutang ba ang expiration, no, sang bakuna. So speaking sang vaccine sang expiration sa bakuna, daw ginapabutang na ganyan na subong ko sa aton na national ATF ang expiration let's say no, nagpa-vaccine first dose, second dose, so dapat ibutang ng expiration dira, no, sa bakuna kay ti dapat 3 months, no, mapa-booster ka na mo, no, so para nga tawo magpa-booster, no, kay mo na problema subong kay iban daw ay nagana, no, nga mag pabakuna booster dose ika-3 na ini nga pagbabakuna, no? Iti abi nila safe na sila mo kun ano da, no? Pero ti samtang ragadugay nagalawig kag ti katukiban man nga ti within 3 to 6 months ang bakuna hindi naglin epektibo. So dapat ka magpa-booster kita, no? Ti iban yung mga pilosopo yung kasing tanong punon ta na lang bakunang lawas ta. So sobra-sobra na ni ang COVID niyaw. No, hindi na nato minsindihan now. No, di ba? Ti sobra na kakuha na kapag abusar, no? Paglapas tawa no kinamatarong. Ang mga vaccine sa sang kabataan tamo lang na nagyanta ti. Ini astas katigulangan, no? No? Ang COVID yati daw bawa daw do insakto na giman ng sa iban niya do negosyo na gid, no? Pero naiyaway na mga basihan, no? So ini sinsa gitun-an ini, no? Tiyan mo ning virus makamamatay manggid kung naigo kada time. Sa sudad sa Bacolod, may ari dire
No, sa di makabanan sa nagkala expire o kon set nga mag-expire man sa probinsya may ara man. No? Check nato na si Bombo Dinis Rubica angot sa sining report, no? So may 20,000 ka doses no sa AstraZeneca vaccine. Sa AstraZeneca pila ni daw 6 anom sa isa ka vial. Daw anom ni katawong makuanan niya, no? Mabakunahan, no? So mag-expire naman ini. Oh. Ang ining mga AstraZeneca vaccine sang nagabotes bakulod tidwak bulan nga ma-expire. Ti subong bakulod, no? 130% ang kita sa target sa population ang fully vaccinated. So medyo okay nagtadi ka makaguro ginawan tayo sa matawhay di sa bakulod. Oh, no? Ti ginadugangan pakitang dugangan. Di man gani akong duda sang ligad, no? Because sa sining ginaduso pagidning natun-an pa kuno sa World Health Organization ang 4th dose. Tisling ko, isa lang rason li kita ko da. Nagasulurubrang bakuna ta. Bakuna gagin bakal ta sa national government, nagasululubra. Oo, di ba? Sakto hindi? Oo, insakto. Check naton si Bombo Dinis Rubica sa siring report. Kaya sa probinsya may ara naman. Pero ano na yung probinsya? Dos na yung punto sa probinsya. Kung na to may nag-expire naman itong una, di mo? O may ara, pagid mag-expire man. Bombo Dinis, sa report, please come in. Bomo Pons sa pag-check yar sa ato sini in charge na sa vaccine cold room diri sa may probinsya sa Negros Oriental may ara sa mga COVID vaccine soon to be expired na expiry date na bumpos the end of the bulan sang Abril. Sun bulan bumupons Ibuas pitsa uno na kita 30 days na lang ang nabilin before sa expiry date no sining mga COVID vaccine bumupos. So based diri iya sa ato nakuha nga dokumento ining mga mag-expire sa April 30 nga mga vaccine may ara kita diri sa 36,720 doses sa Pfizer Orange Cap. Amuning kwan ba ang ginagamit sa 5 to 11 nga kwan nga ginapangbakunahan naton nga makabataan. Prosuno sa kay Doktora Claudelia Josefa Pabilia, naton nga in charge sang vaccine distribution diri sa Negros Oriental, ngayon Pfizer Orange Cap nga COVID vaccine schedule niya bumpos for second dose no, sa mga 5 to 11 years old na to niya nga makabataan sa Negros. Pero okay. Yes. Posiling ko iniya ang expiry date ni is April 15. Pro initial schedule nga gamiton for second dose. So probably bumpos before ya ma-expire na siya sa April 30 magamit ini siya. No, kasi schedule siya for second dose sa mga 5 to 11 years old. May ara pagid kita sa Moderna, no? 4,890 doses sang Moderna ang soon to be expired man bumupons. Then sa AstraZeneca may ara kita 38,900 doses bumupos ako dako, no? AstraZeneca. Sa Janssen, may 140,539 ka mga doses ng vaccine nga karon sa aton cold room sa probinsya nga may natala naman nga may expire by the end of April bumupons. So mo na yung mga ara da karon sa cold room naton nga soon to be expired bumupons. Pero ginatag kay na ni Doktora Claudelia Josefa Pabilio nga may ara man niya pos nga dumaw sa ligad tote ang aton nga FDA pagwa sa extension nga kay inisali ko na ang expiry date bidira April 30 kati may conference sa extension life pa ni siya bumupos may 3 months 2 months depende suno kay Doktora Pabilio nga hulat to nila kung ano advice ng FDA kay ginalauman ng may extension pa rin mo
may life extension pa ini nga mga vaccine, bombopons, ha? Kay ang proper sing disposa kuno kung may ara gid man sa mga vaccine nga wala niya sing extension, di na matagaan sa extension pa be kay may mga batch number ni, may mga lot number na sa ila nga kwan na manufacturing dra. May ara ako sa nga di why na blasting kwan, why na sing ginatagaan pa sing life extension. Yati ang matapos na dira kung may mag-expire gid man niya nga vaccine kag wala na sing life extension nga hatag ng FDA, ibalik ina nga mga COVID vaccine sa DOH regional office, kag sila at yung bahala kung paano dispose bombopons naman ang proseso abe, no? Kay Bisan Subong si Doktora Pavilion nag-ako gid man ngati sa ila obserbasyon kag based sa record yan nila bombopons na nga nagninit gid man ang mga pumuluyo nga nagapabakuna. As earlier, sa mamaling pahig sa ato ni Atty. Diaz, nga based ilang mga reports sa LGUs, ilang dahot na lang. Bisan sa Bacolod, ganit, ibo sa barato mga post, gamay na gimana nagpabakuna mo. Subong man sa may na nagpabakuna kay gasalo lanapaw na yung Bacolod sa herd immunity. Kung nga tao ay nayagana. Di ko correct na, no? Kaya protein may ara, hindi ba tanan grupo po sila dapat mo po bakuna kung dako niya singilaya nga target na lapaw natin ang probinsya ara pa rin kita sa 60% sa fully vaccinated kag 5% ang waiting for second dose pumpons, ha? Yung mana yang data diri siyang Negros Oriental puti bisan si Dr. Pabilio ganito di ban ka hangop ni ko nagbilang rason kung nga do nagninit subong, ha? Ang mga pumuluyo nga magkadto sa mga vaccination area kaya available man ang vaccine mo sa mga LGUs. Kung pilang request ang LGU nga gamiton sa bakuna nila, ara man, may problema kay bastanting sak sa vaccine sa ato sinicoldrom dito sa probinsya. Kuti do kaninit gid bla na sa mga pumuluyo nga gusto na karon vaccine abot kasi ko ba si kung kampante na ang pumuluyo nga nag-die down na ang cases ang COVID sa probinsya kasi kampante ng pumuluyo nga wala na sa COVID virus sa atong sininga palibot. Ang basing thinking sa pumuluyo ta nga kung nga daw nadulaan na gana. Walang time na nadulaan na gana nga magpabakuna. Batok COVID-19 bombo pons. Kaya sino kay Dr. Pabelio nga sa mga record nila, may aragin ko bumpos nga inadlaw nga sa isa ka LGUs, may ara lang 15 bilog nagpabakuna. Sa una, makitaan mo, linibo po mo, tag 2,000, 1,500, 1,000, na sobra pa ibang nila sa isa ka LGUs sa kadlaw. During sing height ito sa pandemic sa COVID-19, subong yaway nagid, nagid ka-dinit, nagid sa mga utod naton nga bakuna. To amo ning rason depende ni kun ining mga soon to be expired nga mga vaccine naton kun maurot ini siya gamit within this month sa April kag kun matagaan ni sa extension abi kun may advice nila sa FDA natin nga extended pa ng life niya for other 1 month, 2 months, 3 months. Kaya na nagyapon until ini nga gamit sa aton siniya nga mga LGUs diri sa Negros Occidental, bombopons. Pamatian ta si Doktora Claudelia Josefa Pabelio. Sa mga nag-expire, kahulan kami ng kay mga kahatag sa extension ang FDA kapag wala sila sang daw extension kay ginapa nila sa manufacturer. Most often, when amon ginadispose, kaya wait kami sa ilang final stage. Subo, ang malumdaman ko because the latest inventory, ang nakita ko to is, ang expiring natin is April. Kaya ginauna man naman pagwa ang kwan mo, ang mga near expiry. May mga ara kita na na-distribute na kay, let's say, mga yung LGU, ipanagtag na namon or i-allocate namon, isa hindi pa nila malagas, kaya ang ila ba lang expect na amon ka ng clients, vaccinees, and then ang nag-abot July,
Tapos yun yung sa mga second dose, expect sila nga dapat on this day, let's say 20, ang mag-abot 15 lang or 10, amo na siya ang nagkisa nga mo problema mo. Ang mga near expiry, as much as possible, ginakuha namon sa LGU, ginaayo man namon sa ila, nga gamiton i-priority ni. Ang iba ginakuha man gid nila. Kay with the intention mo lang nga inang kay may expected sila nga number of clients, and expect sila amo na galing may times na hindi mag-abot. Actually, ongoing mamang among booster shots. Ongoing ang sa mga LGUs. Bisan sa hospitals, nag-schedule kami vaccination days. Kali amo lang na, sakto na siya nga man ni Attorney Diaz. Subong, nag-jutay, nagkakadto. Kabalo ko ang mga LGU, mga practically everyday, nagagawa sila para nga magkuhan sa mga vaccination sites nila. Gina-monitor ko man sa may arang na si Victor. May makita ko ang report sa mga vaccination. Hindi ko kakon kung ano with ang reason. Hindi man bala sa aton man on the part sa, when I say aton, sa part ng health man. Kasi nagka-conflicting signals ang mapagwa bala nga mga information. Ang instruction sa mo, let's say nag-expire siya, instruction namon ginapagwa da yun sa, they still store them at the required temperature at the required na storage facility. Kay pagwa sila sa extension. May arap man sila ginahambal nga wala na gini chance for extension. So ina siya ang instruction sa amon, and when may amo sila nga vaccine nga last number B, i-return na siya sa i-return na siya sa DOA, so sa Regional Health Office, kag sila ang responsible for that disposition. Po sa mo to ang pagpayag ni Doktora Claudelia Josefa Pavilion. Amo na siyang vaccine distribution in charge diri sa probinsya sa Negros Oriental. Nga to ginakawan mong pons kiti ko namo ni kadamo nga mga vaccine diri sa atong probinsya sa Coldrom na ton. Soon to expire. Exactly, it's April 13 expiration date. Baka sa kajutay siya yung nagpapabaksin. Kung basta bila kung bumbahan pag kita rin padala sa duga nga baksin. Kag magkalapanos mo lang. So kanugon bumupons. Sa mo nang isa sa gina apprehension at tundalang basi imapanos lang. Kung mas poid lang. Ini mga vaccine naton. So muna gani sa nagigati mo na interview naton sa atong provincial officials. Ngati panawagan sa lagapo kung sino pa dahil ang pabakuna, pabakuna na gid, no? Kiti, as mentioned kina Dr. Pabelio, natin nagagawa man ng mga LGUs naton sa mga lagyo ng barangay, kaya nagakandak naman gani sing house-to-house vaccination. Proti kung traon ta diriya sa ubos, sa mga vaccination center naton like sa barangay, sa banwa, or syudad, no? Kaya jutay na gid lang. Sa mga nagbakuna diriya sa ating probinsya sa Negros Oriental. Yes? Wala iyasang bakuna ang probinsya nga gimbakal nila nga manog-expire? So far bumupon wala, no? Sing atong gin purchase ang AstraZeneca ang vaccine naton. Kay kung sa mga pus ito may mga portion may tagpila ka libo to nga nag-abot since last year pa, no? So far most ining mga ari diri sa Coldrom naton, mga vaccine niya nga hatag, no? From the national government through sa aton sini DOH Regional Office. Most kay mga sangdamlag pa kuti may mga interview kita sa aton gobernador sa aton provincial sector, ining mga vaccine nga AstraZeneca nga purchase sa aton probinsya. Once nga mag-abot ini diriya sa aton probinsya, gina-priority ini nga mapagamit sa mga negosanon. Amo ng proseso, bumupons, no? Kaya tingi lang sa dito nag-abot, no? Mapos na dispose ang mga nagligad, kaya grabe ito yung pagpabakuna naton, no? So ini yung nag-abot yung thousands of doses, dalag ko yung mabulium sa vaccine, halin niya sa national government naton. Nga mo ning damo-damo pakron, no? Dari sa Coldrom, sa
probinsya iya sang Negros Occidental mo kay kalako man to sing gasto ta daw pilato 27 million to gin baka 100,000 of doses no sang AstraZeneca nga gin purchase na to no during ito sang pandemya ngati ulihi man gani nagalabot no dugay man ka nagabot unang batch to sang Astra to do 3,000 plus na doses na itong abot. Amat-amat lang abot. Amat-amat. No? Bobo-ponso mo sining ko widely sing part dili sing atong gin-purchase kasi ko nag-abot diriya gina-priority gini ma-dispose no? Kamagamit sang aton sining makaturan diriya sa probinsya sang Negros Occidental. So atong tani ko ng abiso sang FDA from the national sa sining soon to expire na nga mga vaccine nga diriya sa paginakop karon sa ato sining ibalik ta naman to sa national government kaya ang una to nag-expire to binalik taman to balik to bumupol sige ko ama to no to sa guidelines sa DOH tiantila to mo to sila ka sa batteries probinsya kuno imon ipalaga to sa region no akag sa national tapos ipatumar sa ila kay birahan na kita di vaccine nga sa una ginakulang vaccine dito luson sa padala day correct matsak to mambal mo gina balangas lingot bangod sining oversupply na karon nga vaccine hindi lang sa Bacolod, hindi lang sa Negros, hindi sa Pilipinas kasi ginaduso naman nga dapat na second dose of booster para magkalaurot naman ning mga vaccine karon nga diya sa aton bumupos damo naman ang plano ko sa national government ngati encouraging naman sila for second dose ang booster shots no kaya sa national government ko buposos pilagipagikuro milyon to ka doses ang COVID ang aratokron nga nakastock lang natonti kontra aunta bastante naging makatama no ang vaccine naton diri sa pungsod Pilipinas bumupons update ra ni aton makaturan kung ano maging resulta anong abiso sang FDA sa aton sining provincial government bomb funds. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos na. Nakaligan sa takna kalas sa 8 sa gabi. Lalang sa rin Bumbo Kim sa muna sa telepono na lang tamaagi. Muna ito ginasinyas ko si mo, bla, telepono lang. Wala na sa spiyak. O, sige, no? So, sa ato sa rin nga mga kauturante mo niyo, tani, binagbinag man isang kwano, sang DOH, kung sa ato sa rin national kwan, ang aton lang gobyerno nasyonal, no? Nga, sa target na to, 70 million ang target, so kadako-dako ba? Bilyones ka pesos ang pundo, gagin release diri ng mga kabanan sa aton no ginutang ta paning iban imagine subong nga utang sa pungsod Pilipinas ara na sa 12 trilyones pesos no ginabalik-balik niya sa iban nga kontra sa administrasyon sino lang pungsod daw ay pangutang importante daga kadtos tawo no may mga issues manigad gato may mga overpriced to di na to ano na tabo sa filing to no. So, muling na namian ko sa mga Pilipino kaya basta eleksyon nga ni perting paginuwa sang mga issue mo. No? Ang purpose ya for kuan man lang, no? In aid of election, in aid of legislation nati natunaw na ba to? Ti naka-recommend na to ang ang Committee on Senate Blurbon Committee nga file ang kaso ti ano ng status ato? Oh, no? So hindi mo na ang simpo, dapat ang simpo, no mang file ka mo. Imbis ka mo ko tapos na ang kwan, ang administrasyon kaya naban, tik balon mo mapriso gini sa. Pero kung sa harap pa sa spoder, yawan pak mo na, no? So, blasok, tanay, tagini ko magbago naman administrasyon ng taon tabi. Kung sino naman manimuron sa prisuhan, ba siling sang kilala, baros-baros lang Nibla, imo subong ako naman buwas Katrisa minuto sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan, issues ang pag-expire sa bakuna sa probinsya kasudad subong adlaw ang ginatalakay naton. Sa pekling niya Director Wilfredo J. Balisado, Director Wilfred no sa Commission on Elections sa Region 6. Kamustahin natin no ang assessment no ng COMELEC no sa
We have 39 days more to go. Election, ano mga preparations dugang? Director, magandang gabi po live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons pa ito. Yes, good evening Bombo Pons. Good evening sa mga listeners natin. Yes, Director, no? Thank you for the opportunity. No? So, Director, as far as Comelec is concerned, kamusta na po mga preparations natin, no? Sa calendar of activities at itong inabangan natin na mga pagdating ng mga election paraphernalias natin, Director? Number one is tapos na tayo sa training last week. Yung mga teachers na mag-serve during elections, tapos na sila nag-train, and yung iba, nag-undergo na sila ng exams. So, meron silang mga i-access sa internet para doon sila mag-take ng exams. So, at their convenient time, sila mag-take. Pero, so far, wala naman tayong nakikita problema. It's just, there's really a need for them to go to a place where the internet is stable. Tapos gamitin talaga nila laptop na mayroon camera so that ma-verify ng DOS din natin na sila talaga yung nag-take ng exams. So tapos na yung training, ongoing yung mga exams. Tapos first week ng April, Monday, Tuesday next week, start na rin tayo ng training natin ng BOC. Board of Canvassers. Ito yung magka-canvas ng mga results natin sa elections coming from the precincts. So it will be Comelec, employees, tapos member ng DepEd, tapos sa city nandun yung city at saka sa province nandun yung provincial fiscal or prosecutor as member, vice chairman and vice chairman. So, Director, matanong lang po, itong mga number of BEIs and BOCs po natin, may increase ba tayo ngayon na presidential election compared to 2019? Yeah, nag-increase po tayo. I could not just give you the comparative data simply because nag-increase naman tayo, nag-increase yung registered voters ng Region 6. So, nagtaas tayo ng registered voters natin in spite of the pandemic, may mga lockdown, pero 5 million plus na tayo. I could not give you the exact figures, but 5 million plus, 1.9 na nga yung Negros. Tapos Iloilo yata, province, parang 1.3. So, counting Negros and Iloilo, so it will already comprise mga 60-70% ng voting population ng Region 6. Grabe, no? So, medyo, tayo, kaya nga yun, isa sa marason din siguro na i-extend po ng 7 p.m. sa election day kasi mas marami-rami yung expected na bubuto. Yes, early tayo ng voting, 6 a.m. Ideally 6 a.m. Sinabi ko ideally because mayroon pang prior to 6 a.m. may mga preliminaries na gagawin yung mga teacher natin. They should be at the precinct mga 5 as early as 5 a.m. Yung iba nga doon na matulog, especially in Paraplang barangays. They do preliminary sa pag-set up ng VCM natin, pag-arrange ng mga polling places ng mga presinto. So ideally 6 a.m. dapat maka-start na and maka-gain tayo ng momentum in 2 hours time. Kasi by 6 a.m. na marami ng tao, siyempre may nakapila na. So wala pang nakapasok na tao sa loob ng presinto. So bago tayo maka-recover, it will take us about 2 hours na pasok na yung tao, makalabas, pasok, labas, pasok, labas. Tapos maybe by 8 o'clock in the morning, nandun na yung momentum, hindi na masyadong mabagal yung proseso. Okay. No? So, ang training sa mga BOCs po natin, kailan po yan matatapos? Kuwan lang yan, within next week. Kasi nga after next week, Holy Week na yan. So, talagang sweeping na yung panahon natin. And in the next few days, wala pa namang na-coordinate sa atin yung forwarder natin. So, in the next few days talaga magsidatingan na yung mga non-accountable na mga gamit, paraphernalias natin na gamitin sa elections. The most, yung inaabangan natin is yung mga VCMs, which will arrive mga at least 2 weeks before the elections. Darating na yan at least 2 weeks before at saka well-coordinated yan kasi dapat mayroong mga escort from point to point. At saka once nandun na sa mga hubs natin, nandun na rin yung PNP tutulong
para mag-word siya 24/7. Oho. So BCM yan talaga yung bibilang ng votes, ano? Yes, ito yung machine na ginagamit natin for voting and later on para mag-count sa balota natin after the close of election, after the close of voting. So thousands of ano siguro, no? BCMs yung darating sa atin? Ano po? Thousands of units of BCMs? Ang pagkaalam ko nasa 8,000 BCMs, at least 8,000. I could not give you the exact figures but siguro mga 8,400 plus. Tapos meron pa tayong contingency standby na VCM na mga 1,000. Just in case na, actually Region 6 isa sa pinakamarami na spare VCMs. Just in case na may masira na VCM during elections, meron tayong at least 1,000. It will be spread all throughout Region 6 para madaling makuha at ma-replace yung mga in a way, baka midway mayroon mga defective na BCMs. Okay, no? So, iti-check pa yan, no? At iti-test, no? Kasi noong last elections, yung mga complaints sa signals, no? Na hindi makatransmit, Director. So, given na po yan siguro, no? Actually, we are conducting, nag-survey na tayo ng mga voting precincts natin, sine-check natin yung mga polling places kung saan mahina at malakas yung signal. And if ever na mahina yung signal, meron tayong ibigay sa kanila na satellite na equipment para makapag-transmit pa rin talaga ng results. Because we will not, we will try not to, na hindi makapag-transmit electronically. Oo nga, no? So, anyway, tagal-tagal pa yon but sa 2 weeks na ito before election, so okay ba yan sa COMELEC itong mga preparations kasi ititest pa natin yan, ano, Director? 1 week before the election, meron tayong tinatawag na final testing and sealing. Okay. It will run from May 2 to May 7. So pinakamatagal talaga is May 7 kasi May 9 yung election natin. So as early as May 2, we will inform the political parties and the public. Talagang there will be actual voting. Meron tayong mga test ballot. Yung ballot na gagamitin natin dyan are actually the ballots na nagagamitin natin for the elections. So random yan. Any voter, registered voter in a particular precinct, pwede silang bumoto doon sa final testing and sealing. And later on, magpiprint yan ng result. And later on, i-verify yan ng teacher natin, i-manual audit yan, i-check whether yung result doon sa VCM natin at saka based on the manual audit nila ay magkatugma ba. So for example, 10 voters, tama ba yung binoto ng 10 yung result nila na print doon sa VCM after at saka after na i-audit yung manually. I-check yung individual ballots tapos magka-count sila manually ng mga guro natin. So there will be a comparison and there will be an explanation bakit nagkaroon ng difference if any. So there is a possibility na may difference kasi nga for example, 10 yung bumoto kasi 10 naman talaga yung allowed natin na bumoto for purposes of the final testing and sealing. So there will be actual voting. So 10 yung bumoto, pero hindi ibig sabihin na yung 10 na bumoto, buboto yun ng lahat sila buboto ng mayor, di ba? For example, 10 bumoto, 8 lang ang bumoto ng mayor. So hindi talaga yun 10 votes for mayor but 8 votes kasi may 2 na abstain, di ba? So posible talaga na hindi reflective yung tao na bumoto doon sa actual na boto na nakuha for a particular candidate. So posible naman na doon sa audit nakita na bakit lahat ng botante na nandoon sa test 10 bumoto sila lahat ng mayor, bakit pag i-add mo yung boto ng mayor 9 pa rin? Bakit hindi 10? So posible na yung isang botante nag-overvote siya, baka 2 yung ibinoto niya. So makita na yan ang good teacher natin. Pag tingin niya sa balota, makita na doon pala sa space ng mayor, yung isang botante, 2 yung binoto niya. So yung VCM, hindi niya bibilangin yon. Siyempre, 0 yun. So yun dapat naintindihan ng mga voters natin na hindi yan exact parang debit credit na mag-equal yan. So posible dahil may overvote, hindi yun mabasa ng VCM natin.
Kaya panawagan ko sa mga listeners natin, huwag mag-overvote. Ibig sabihin, pag mayor, isa lang naman talaga dapat iboto na natin na mayor, dapat isa lang i-shade natin. Otherwise, sabihin natin dalawa kasi kaibigan ko man itong isa, kawawa din to. So dalawang Hindi binoto mo, ma-count. ang resulta dyan, wala ma-count kahit isa. Pero sa konsihal, 10 yung iboto natin, 8 lang binoto natin, walang problema yon. Babasahin yung 8 na boto. Pag bumoto ka ng 12, 10 lang dapat iboto, overvote yon. So kahit doon sa 12, wala talaga makakuha ng boto mo. So pag makita yan sa manual audit, ma-explain yan ng teacher. Bakit? Based doon sa result na printed at sa based doon sa pagbilang nila manually, bakit hindi magkaparehas? Okay. So ma-explain yan. Simply because some will overvote. Okay. So anyway, pupuntahan talaga natin 'yan, ano? Kung dito na. Anyway, may mga reminders na yan, Director, no? Sa mga teachers papasok ng mga botante na wag magboto ng dalawa, no? Kung isa lang yung More than posisyon. one. If ever na mayor, Pag vice overvote. mayor, governor, congressman, yung mga single position talaga, one-on-one, position talaga, mayor, vice mayor, congressman, governor. So, isa lang naman talaga dapat iboto natin. Hindi man pwede dalawang mayor sa isang lugar. Pero sa konsehal, sa barangay, sa city councilor or municipal councilor or board members, walang problema. Depende ho yun. Pwedeng 4, pwedeng 2, pwedeng 3 sa board members. Depende sa districting ng isang probinsya. Okay. Sige, no? So anyway, tuloy-tuloy ating mga voters education campaign po natin, ano? Para maintindihan lalo ng mga botante natin, no? So Director, 6 days na ang nakalipas, no? Since nag-start tayo ng local campaign sa buong Pilipinas. So ano pong assessment ng Region 6 dito sa atin, Director? So far, wala naman akong narinig or nakita na report. Wala namang report galing sa PNP of any incidents relative sa campaign na nakagulo tayo. Unlike in other region, nakita natin somewhere in Abra, di ba, para may standoff, etc. So far sa Region 6, we are relatively on track, peaceful tayo, and I think people are aware of the sa kampanya, ang mga kandidato rin, aware din sila sa mga dapat nilang gawin. And I have seen, nakita ko talaga na mature yung candidates natin for Region 6. Although nasa start-up pa lang tayo, pero nakita ko na in the first 6 days, kasi bukas magwa 1 week tayo, wala namang report galing sa PNP na parang na-alarm sila about certain candidates or certain activities. Okay, no? So anyway, sa reminders, bastante rin naman yan sila, no? Sila na lang yung ano po yan, no? Magiging parang peaceful lang ba, no? Director, yung campaign okay lang, no? Walang initan. Kaya nga, at the end of the day, makita natin yung maturity ng mga candidates natin on how they behave themselves sa campaign. And hopefully, people would also follow through. Magpa-follow din sila. Kasi kung minsan, mas maingay pa yung mga supporters kaysa mga mismong kandidato, di ba? So, yung kandidato natin, bigla-bigla, makita lang sa party, magkuhan pa yan, magkakumpare pa yan. So, when we give our support lang tayo, huwag nang masyadong, ma-involved pa. Kasi kung minsan, nakakasira ng mga relationship between friends, between relatives, kasi yung pagkuhaan natin, pagbigyan ng suporta ng kandidato, kung minsan lumampas na tayo kung ano yung dapat gawin. So, sa supporters, kalma lang. So, mga kandidato, you still have matagal pa, 39 days pa, minus yung Good Friday at saka Maundy Thursday at saka 2 days before election. So, 39 minus 4, 35 days actually pa yung campaign days ng isang kandidato natin for local candidates. Okay. So ito, last na lang Guro, Director, no? Sorry. Last na lang na question ko po. Itong pag-open sa kay Commissioner Pirulino, no, bilang head ng Anti-Vote Buying Task Force. Kasi sa COMELEC, ito talaga yung tinatanong ng taong bayan sa Commission on Elections, ano? Sa issue ng vote buying, na wala namang ibig kong sabihin na
bastanteng tao or manpower na magbabantay po dito, no? So mga rallies ngayon, may mga nakikita tayo na nagbibigay, no? So sa task force kontrabigay, anong reaction niyo po dito? Ang sa akin is, kung tinan mo talaga sa batas, is anything of value given to a person that might influence him or her sa pagboto niya. So it doesn't have to be money. Kung minsan nga nakita ko, in one time nakita ko talaga along the way, nag-ikot ako, nakita ko talaga yung mga sumama sa motorcade, nagpila muna doon sa gas station para may mga coupons sila na dala-dala. So practically, I think that's one way. Isa na rin siguro sa mga paraan na I don't know, how do you call it? So, I think it's parang nakita ko na part tayo ng campaign strategy ng iba. Marami na tayong mga ways and means within which to give money. May mga GCash na, may mga etc. Diba? May mga padala-padala. So, at the end of the day, it's really voters' education. And hopefully, people will really vote to the candidates na nakita nila na makapag-serve at makapag-deliver sa kanila. Not somebody na nagbigay ng pera at dahil doon, iboboto nila. So, I think the bigger the money that is involved, dapat yung mga tao, mas dapat aware sila bakit ba naging pera-pera na lang to. So, it takes two to tango actually. And voters' education is one thing that I have been advocating na dapat na-educate yung mga tao natin about the sacredness of their right to vote during election day. And hopefully, money is not a consideration. Bakit? Ibinoto nila yung isang kandidato. Okay, sige. So, Director, thank you so much for the time at magandang gabi po sa inyo. Hello po, God bless you. Okay, si Dr. Wilfredo J. Balisado sa Commission on Elections sa Region 6. Update kita na from time to time, no, sa mga calendar of activities sa Comelec. Para gati mahibol ang naton. So BI natapos na Bilogo Region. Ang BOC naman, BI stands for Board of Election Inspectors. Sila ning naga-assist sa aton kung magsulod kita sa presento, no? Bumukim kagi ka na boto sa automation, nga poll automation. Kagi ka na, no, since 2010. 2010 daw 12 years old ka pa lang to, no? 10 ka pa lang to, ano? Subong ka bata pag lisay mo, no? So, kapila ka na ya sa automation? Kaisa, kadua? No? Kaisa pa lang. No? Ako kadua na ko sa automation eh. May nag-guide sa inyo da nga mga teachers pagsulod mo, no? Nga parang tagbaluta, nagapapirma sa imo da, nagapatammark, no? No? Nang mga BIs na. No? And then after sang closing sang votation from 6 AM bukas, no? Pagka 7 AM masarado, pagka-close naman maupod naman na ang mga BOC sa Board of Election Canvassers naton. No, kamo nang maga-print out naman upod sa mga BIs. So ma-print out ang mga BIs ang mga BOCs naton. Usually, although may ara man na presensya na sa presento, but do ari gini sila sa mga no? Like na mga BOCs naton ti ara pero sa city sa session hall mo nang gin-authorize, no? Sa province naman ti sa session hall masang province. Dinada ng mga BOCs naman naton, no? Nakaplastar, no? BIs and BOCs naton. So by next week, no, kuha naman ni Subong, no, ang training sa mga Board of Election Canvassers naton. Naka-technician ka sa VCM, no? Sa VCM gali na lipat na mamangkot sa mga technician sa training, no? Sa mga technician sa VCM. So, may tendency man gid nga maritoke na bumbukim ang BCM, wala man guruan, no? Kay silyado man na, di ba? Ikaw kagi kay. Tining mga ambalano nila nga kuno basi dayaan na kay may mga technicians nga trained ang muni nga parang nga magdaya. No? Ano do ginikuan nyo lang yung paminsaron sang tabo, no? Pati kuya sa manual ya guro may dinayain since 1992, no? Ato yung isipay ito nga manual nga isipay ito kay Ramos kag the late President, the late Senator Miriam Defensor Santiago. Ito yung pati ko to. Patsyon ng suga to kag ilisla ng baluta to pilagid. Ang ballot box. Kamo naman tong isipon. Do dito ginaglain mo. Sa automation, ako daw ay kuya gapati nga may pwede nga madaya, no? Kung ano da.
So kung anong resulta sa eleksyon, respetuhon ta na. Tininano pang ipang butang tadi nga mga pinaka-high-tech nga mga automation naton sa eleksyon ni issue Japon day ay Japon. No? Ti pauway ka na lang banga, hindi ka na mag-file sang kaso, gasto ka pa da. No? Bilyones, milyones. Oh, kaya ti ang hindi man Japon magdaog. No? Pero balik kay Marcos ni tinaprotesta sa kapila man ni isipon ti daog man si Vice President Leni Robredo. Way gid sa nagalantaw ta sang simpo ni Anay DLG Secretary Marujas nga nagprotesta man siya. No? Sa sulod sa anom katuig nga protesta niya sa kay Vice President si Jomar Binay nga bilang Vice President elect. No? Ang ginlipot man to sa mga Aquino nga daan to. Di protesta sa until 2016, no? Na-desisyonan nga perdigid. Di sulit man ni Marcos. Medyo ka crucial sa mga Vice President, no? But subong away sa Vice President, di ko may mga protestahan ay manim tabo. No? So, di ko may mga overwhelming na nga banse, ati, why na, pimuyong ng kontra, no? Nabla nga daw, hindi run away lang ginatawag, hindi nagkalagas, no? Paway na no? So, ti panghampol ng kamulang punaya, muna ng ekspresyon kasubong sa mga magkalaperde sa eleksyon, panghampol na kamo, sang lampunaya, no? Kay ti laban-laban ba't sagon yung gid na? No? So, ano pagid? Ang ining 6 days no nga campaign tido okay gid no, generally peaceful suno sa aton nga Comelec Region 6, and hopefully matuloy-tuloy ni until May 9. 35 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang Iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga Paradyo Bombo. Sige, balik na rin sa aton sa ring nga pagpangalaga. Oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa rekaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Dirman sa aton sa ring nga palatuntunan. Sige, no? So may interview kita makabanan, no? Sa kay Mayor Nicolas Yulo sa syudad sang Bago, no? Kay ni may katanan sa siring pagluntad sang kamatayon o pagkatabo sa kamatayon. Resulta sang tatlo ang nagkalamatay kalakip ng 2 ka menor de edad. Nginhablos matapos iya makabanan nga ini ang nalumos sa Bago River sang tinikdan nga Martes nga daw. Ginaterview naton ligad, no? Si Sir Ryan Valero ang pinuno sa Operations and Warning LDRRMO 1, no, sa syudad isang Bago nga tinatabo ini sa Purok Paho, Barangay Napoles, Bago City. Ang biktima nga ginkilala sa kaday Risa Makatigos, 31 anyos, no, kag ang duha niya ka mga hinablos, no, 16 anyos kag 11 anyos. No, lunsay ini mga babayi, no. So pataka sila sa suba, no, and then ini sila ginkadakan sa appliance sang CPR, no, kag gidala sa ospital pero daw ay gid matabangan. So tatlo ang mga nagkalamatay, no, diri, no, sa nasambit sining insidente, no. So sang nalabot naton alkalde sa syudad sa Bago kay may impormasyon kita nabulaan nga may nagamanage kuno sang quarry dira nga sa certain Gonzaga, no, do isa man kuno ka abogado. So hindi man ma-certain mayor sino yung pangalan sini, pero tiutod niya man way man sa kuno ginpangyahan niya pero utod niya ang naga-manage sina, no, sang quarry. Kaya mo ning inatudlo nga rason kun nga nagdalom ang suba dira kay sang una kuno ang kadalumon sa mga 1 meter lang,
No, ti ko 1 meter makatindog ka taga mo lang na taga pusod na guro taga hawak lang na guro ni Bumbukim. Ang 1 meter. Oh, kaya pila height mo Bumbukim mga 7 man no. Oh, no, hindi kay kalapaw sa lapaw las tuhod na gurong 1 meter. No, so mo ning isa sa may natudlo nga rason kay ti sa kadugayon nga nag-start kuno mapumuluyo dira ini mga biktima. So why nila ekspresahan nila di nga nagdalom ang suba. No? So nagdalom by 5 meters, imagine, 5 ka metros, ti pila na nakatapak. No? So naginampang mga kabataan, kami isa ka birthday party, dira sa nasambit nga lugar. No? Tinginampang sila, may mga tikloranay, ti nagkalahulog sila. No? Ti gindagas man sa Iloy, isa ka Iloy, no? Pero siya mismo nalumos man. Why na, kung kay hindi sa kabalo maglangoy. Oh, so ti subong ang pinaka-latest kay ginatudlo nga mo kang rason kay ti ang kwari dira rason kun nga ang nagdalom ang ini nga suba kaysa una hindi man kuno dalom. Ang pagbasulay ari na ni subong. So may investigasyon nga nakandak sa bayan sang sentro kon City Environment and Natural Resources sa Sudan Subago at the same time, no? May financial assistance sa mga ginhatag ang pamilya. No, masubo ini ti anhon pa ng kwarta kay nagkalalumos na, no? So munibla hindi na matatani magpadalom sa Indri pero galing kay ti ano mo may petisyon gali na di ang mga pumuluyo nga ko sa dito padalagin mismo sa tatapan sang Office of the President, no? Sang pungsod Pilipinas President Rodrigo Duterte. Sa bulan nato matian naton si Mayor Nicolas Yulo sang Sudad sang Bago, no? Ara sa Pekalinya. Mayor, may gabi sa imo anong latest ni Mayor, no? Sa sanatabo ba o kasubo man ni? No, sa natabo sa insidente sa barangay Napoles sa Sudad sa Bago, Mayor. Nagasimpatiya kita sa pamilya sa nalisdan sa trahedya nga na natabo no dira sa may Napoles, barangay Napoles. No, ang aton yang syudad naghatag na sang financial assistance sa mga pamilya sa nalisdan kag may initial report na ta halin sa police nga incident report kag sa aton man nga environment office nga initial report. So amo nang tikang aton nga ginbuhat dayon. So kagina may second inspection ang aton nga environment office kag gahulat ko subong sang ilang second na report. So, aware ka sa sining petition, Mayor, sang mga pamumuyo dira sa barangay na pulis. So, digan sa sining kwari, nga ginapatagayon, kada mo ning ginatudlo, gasang una, kuno daw nabaw, malang nadaan suba, so sang ulido, nagdalom ko no, Mayor? Oo, sa initial findings ng aton nga Environment Office, suno sa ila nangin 5 meters deep na. So, tamaan ka dalom kayo. Kag ang ginatudlo magid ang rason kung nga nagdalom amo ang extraction sang aton quarry operators dira sa aton sa ila mismo nga quarry. Okay. So sa una mga ano lang kadalom Mayor? Ti kun suba bago lang ya 1 meter dako na na. I mean 2 to 3 meters dako na na. Gabi na ganing 10 feet eh. No, mga ang 3 meters, mga 10 feet, no? Pero dira yung portion hindi ko familiar kung ano na daya kadalom. Pero sa aton suba yan hindi maginayang masyado kadalom. Pero daw dugay na ng petition kuno sa mapumulo dira, Mayor? Oo, magaling may permit na yang aton nga quarry operator. May permit na sila nga ma-expire na nga sa April 13 pa. May expiry sila sa April 13, nag-expire ng original nga permit nila, dasan may extension. Amo nang siyempre sige, tungod na may permit sila, sige ang ilang operations nila, no? Pero ang gina-investigar subong kung sige extraction nila. Tuno sa aton environment officer, ang extension sa nila permit will only allow them to get their materials nga na-extract na. So, amo nang aton gina-investigar subong nga
kung nag-extraction pa sila sa ila special permit, then I think there is a violation. No? That will form part of the recommendation nato sa ulihi, no, kung with the opposition sa aton na pumuluyo, definitely daw mabudayan na sa mag-endorso sina, no, sang project sang quarry na ngayon na. Oo, okay. No, so bali ano ko nung pangalan sang si Mr. Gonzaga, ano first name niya na Mayor? Bawa mo man nga ako Juan, pero hindi ko balon mayo sa iyang first name, although ang iya utod, I think it's iyang attorney, in fact, ni Attorney Choi Gonzaga dire. Doon ang tagiya sina abogado man, pero sa pag-intindi ko, nag-aubra na iya sa Gwa, no? So, ang iya utod amo ang gitagaan ni Attorney, in fact, sina. Okay. So, tiyan mo na siya, no? So, bali, what about iyasang sina nga Quadra Mayor, bala, no? Kay damo ka pamangkot. Ang higad sang suba o pangpang sang suba, dapat na da nga istarana, no? So, may mga balay maganda sa area sang napulis sa suba da? Hindi ko familiar, no? Familiar kay way ko ta ka kanto, base lang ako sa report. Ang nakitaan nila sa pag-imbestigahan nila na ang iyang permit ari sa banks of the river nga sa side ng barangay ni Napoles. Okay. Pero nakita ang bakho ko no nga ato na sa side ng barangay Caridad. So that is still a part of the investigation. Tungod sa subong sini, of course, tungod sa insidente, nagkontat gidang pauntat nato ng ilang operations, pero for subsequent permit amo pa ng subject naton sa investigation kay siyempre hindi na kita gusto nga matabo pa ni liwat ang masubok nga trahedya nga natabo dira. So ang city government kasang bago do ay mandabi sang kwan gidra kung may mga necessary permits naman lang sila, so allowed na niya. Pero ba ang permit na galing na yan sa province mo? No, okay. Galing kay siyempre may ara ginaya community endorsement alin sa barangay kag may endorsement man alin sa siyudad. Pero ang final permit sinaalin sa probinsya naton. Ay, okay. Anyway, so muna disgrasya, no? So, ito nang pabalik ni Mayor, no? So, kinanan mahimo kita sang tika nga hindi na maliwat ang trade ngayon na. So, anong assurance na makabalik pa sila operation nila sa Saning Quarry? You know, there are, hindi ta kambal sa subong sini, no? Pero, ang initial naton nga nahibaluan, may natabo, kung negligence ang quarry operator, may baluan naton. Dason, may opposition na from the community. No? So, amo na mga duwa ka bagay nga, siyempre, mabugat nga mabudayan na ta nga mag-endorso pa sila nga operations dira. Sino ka naman, gid sa investigation, Mayor? Ang aton Environment Office, si Juribic Mesias. Ang aton department head sa Environment Office naton. So ano kalawi, giniaihan, Mayor? Gaulat ako subong sang, gaulat ko subong sang second incident report nila. Pagkatapos sila mahimo na ko dayon sang akong recommendation sa probinsya. Sige. Last na Mayor, ati sa mga coastal barangays nga affected by mga quarry, anong imong mensahe sa ila? Kaya ito para ma-prevent naman ba mga aksidente kasubong sa Mayor? Especially of course, hindi man ta upod na sa ilang permit ang safe na operations. Kinanan may responsibilidad sila, hindi lang sa extraction, kundi nga ang safety sang aton nga pumuluyo nga palibot. Kinatara na iya
sa idalana sa imo gitagaan ka permit, na may responsibilidad ikaw hindi lang sa imo nga ginansya, kundi nga may responsibilidad kung kita pumuluyo. Mayor, thank you gid sa saringa pa, Mayor. Salamat. Okay. Sige, salamat. Okay. Sige. Okay, batian. No, si Bago City Mayor Nicolas Sayulo, ang makabaran naman sa aton sa ringan para tuntunan at the same time sa aton nga mga kabombo. Di mo na siya ato latonta kung anong findings sa investigation no, kaya dapat may manabat gid si Didri mo, no? Kung mapamatudan nakasala ng nagakwari hindi man na excuse. Bisan pa may mga necessary permits sa pero ti asardos galit na para sa papumuloy ang pagkutkot sang suba hasta nga nagdalom. Ang nagamanage certain attorney Gonzaga, no, ang daw gintugyan na sa iya, no, pero bulon ta gining pangalan niya kay Talnao. Nagika-reply si Mayor kung anong complete name sini, no, sa ginaligar nga nagamanage sa sining kwari nga natudlo kung rason ka nagdalom suba da kagkadelikado na sa mapumuloy sa palibot sini. Impunto las 9 ng takna sa gabi sa ato sa ring pagpalagad si Presidente Rodrigo Duterte ato subong sa Cebu. No? So may statement to sa iya makabaran nga ti maistorya sa kuno kay Xi Jinping. Chinese President Xi Jinping no kon makadto siya, no, o malupad sa to pagkatos China kon via online lang kapag istoryahanay. Pero sa ilang daw lang alang tas Bombo Radio Cebu, no. O bulo tala na karon sa Bombo sa gabi try naton Bombo Kim anong latest dito, no, kay meeting ini sa ELCAC ang pagkanto niya dito. Tumato ganing Governor sa Negros Oriental, no, Governor Roel Digamo. Oy, bilang dugang na naton iya makabanan, no, ang sudad iya sang Bacolod, no, liwat nga gimpedalom sa bansang alert level 1, no, so may 197 kay may area sa impedalom sa alert level 1 until April 15. Starting na buwas, no, April 1 to April 15 ginakipan sang probinsya sang Aklan, Guimaras, Capiz, so syudad sa Bacolod, Iloilo City, San Jose, Banwa San Jose, kay Sebasti sa Antique, sa Iloilo naman, Banwa sa Anilaw, Balasan, Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Bingawan, Concepcion, Dueñas, Gimbal, Haniway, Lemery, Mina, Pututan, San Dionisio, Santa Barbara, ti sa Iloilo, ina, no? Uy, ang lutang na tawhan ko to, alert level 2. Tuway madala di oraw naka-alert level 1 na, no? Pare pa ni bag-o ni, no? Nga nag-alert level 1, naka-alert level 1 ang dingli, no? Sa probinsya naman sa Negros Occidental, amo tong request ang aton nga provincial administrator, Attorney Ray Pando Diaz, nga selected lang nga mga LGU sa alert level 1 pedalom kay tiway naman sa mga kaso. Tiarewa, ginlakipan sang Banwa sa Ibi Magalona, La Carlota City, Pulupandan, Banwa sa Pulupandan, Sagay City, kag San Enrique, Negros Occidental. The rest, nga malugar ay naton ma-mention, alert level 2. 2 minutos sa kaligid sa takna ng alas 9 sa gabi. Bantayan na dugang nga mabalita karon sa pagparagad sang Bombo Hanay sa gabi. Miyerkules o kon Huwebes, sa corrected. Huwebes kita nga presentasyon pet sa 31 katapusan ng adlaw gali subong, no? Sa bulan sa Marso tuig 2022. May nakapagmati dira kay Sir Ben Machon. Katutok sa aton sa ring pangalagad. Sige. Salamat sa inyo sa ring pagpigupon. Standby na sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Naginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon. Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. Kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala, nga ang ginharian sang Diyos nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga, nagwali sang maayong balita sang ginharian, kag nagpangaayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eukaristiya. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga parihapon. Ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma. Ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. Iya ginpamihak-pihak ini kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini amo ang akon lawas nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo,
sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Webes, petsa 31 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, humalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Katapusan na subong nga adlaw sa bulan sang Marso mga kabombolo, pila na lamang ka oras, bulan na sang Abril, kadasig lang no. Kag mayara na lamang kita sang 39 ka adlaw, 39 days to go antes ang May 9 national and local elections. Bantayan man ang aton nga coverage sa Mayo 9 no, ang The Vote 2022. Sa nagapanguna naton nga mga balita, ginpaidalom sa National Interagency Task Force ang 5 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental sa Alert Level 1 humalin na Abril 1 tubtob Abril 15 tuig 2022. Madumduman nga nagpropose ang probinsya no nga himuon na lamang ang sa kada banwa bala o kon syudad ang pagtalana sang COVID alert level agud bala mangin patas sa mga LGUs nga nakalapaw na sa 70 tubtob 80% sang populasyon ang ilang vaccination rate. Kaya unfair no sa mga LGUs nga nagapaninguha bala nga makapakita sa nga maayo nga resulta, nagabaka-baka sa vaccination efforts, tapos ipabilin ng gihapon sa alert level 2 apisar nga pang alert level 1 na ang ilang sitwasyon. Sa ginpagwa nga anunsyo sa nga National IATF, igapaidalom sa alert level 1 sumugod buwas nga adlaw no ang banwa sang Ibi Magalona, La Carlota City, banwa sang Pulupandan, Sagay City kag San Enrique. Ang mga may pinakamataas nga porsyento sa pagbakuna amo ang La Carlota City no nga yara na sa 85%, kag ginsundan sa banwa sang Pulupandan nga yara na sa 82%.
So all other LGUs magluwas sa Ibi Magalona, La Carlota, Pulupandan, Sagay, kaga San Enrique ang magapabilin sa Alert Level 2. Ang Bacolod City magapabilin mano sa Alert Level 1 tubtob Abril 15. Update kita sa shooting incident nga nagluntad kagabi sa Purok Boulevard, Barangay 14, Bacolod City. Ginalantaw sa Bacolod Police Station 1 nga may kaangtanan sa illegal nga droga. Kaga old grudge daan nga hiligot-anon ang pilano sa mga motibo sa pagpatay kaya Jeremy Maslog. Nagasakay ining siya Maslog sa motorsiklo kagabi mga pasado alas 11 sa ginluthang sa mga unidentified suspects no nga nagalakat lamang. Anom kalupok ang nabatian kaga nga biktima ang may igo sa bala sa mata, sa kamot, sa likod kaga paa nga nagresulta sa iya kamatayon. Sang tinalikdan gid lamang no nga Marso 16 nakagwa sa prisuhan ining biktima no na detain pa ini siya sang tinalikdan nga Marso bangod sa pagdala sa kutsilyo kadungan sang election gun ban. Yara man ang pangalan no sini sa drugs watch list apang wala pa napatigayunan sang buy-bust operation. Sa 2019, nadakpan no, ining si Maslog bangod sa illegal gambling, kaga wala ini sang trabaho sa karon. Makambal kita nga medyo salawayon ining biktima no, santo sa iyang background. Makita ba lang the more ka nga naga-engage sa illegal nga mga buluaton, especially sa illegal nga droga, ang mga tawo kag mga grupo nga nagakasalamuha mo bala no, nagaobra man sa illegal, so mas lapit man sa katalagman ng imo kabuhi. Although wala naton ginatolerate no ang pagpamatay maskin ano padaabi ang atraso sang isa ka tawo, wala kita sang deber no nga magkuha sang kabuhi. Ining biktima nagabusong pa ang iyang live-in partner no kaga aminado man ang iyang mga ginikanan nga salawayon gid ang ilang bata apang kuntani wala lang ginpatay. Hindi man kita makambal nga makahangawa na gid kita bala maglakat sa dalan nga hindi na safe ang Bacolod o kon ang Negros. Kaya kung manutisarta no ang kalabanan nga mga victims may mga kaangtanan sa illegal nga mga buluhaton, ilabi na sa illegal nga droga, although hindi ginaya excuse no nga patyon mo na lang ang isa ka tawo, kaya syempre mayara kita sang layi no kag sala gidya ang pagpamatay. Pero nagapakita lamang no ang mga nagakatabo bala nga mga shooting incidents diri sa syudad kaga kasubong man sa probinsya nga wala gid sa nga maayo nga dangata no ang isa ka tawo nga naga-involved sa hindi man maayo nga mga buluhaton. Tugay aton man siya karon ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo tuhoy sa ginpatigayon no nga programa kaina sa Bureau of Fire Protection Region 6 kadungan sa pagsaulog sang Fire Prevention Month. Kaya bulan sang Marso Fire Prevention Month, so aton siya karon kaya Bombo Liani ang assessment man sa BFP6 sa mga nagluntad nga mga fire incidents sini nga bulan. Kag sa syudad sang La Carlota, duha ka mga persona no as arestado sa isa ka hold-up incident. Rampant man nga daan ang pagpangawat sa karon. Diri kita sa Balita Nasional, si Presidente Rodrigo Duterte yara sa karon sa Maya Cebu kaga ginalauman nga magatambong sa rally sang PDP laban, Partido Demokratiko Pilipino laban, candidates no dito sa Maya Lapu-Lapu City, Cebu, subong nga gabi. Aton kuhaon ang update sa aton nga sister station sa Bombo Radio Cebu. Kagyara sa pinakalinya si Bombo Jane Revicoy. Bombo Jane, please come in. Bandang alas 7 ng gabi nang dumating si Presidente Rodrigo Duterte sa isla ng Cebu. Nagkatuwaan pa sa kanyang mga paunang mga mensahe at tila nagbibiro ito sa bawat salita na kanyang ibibigkas. Isa sa mga highlights ng pahayag ni Duterte ang kanyang pag-endorso sa iba't ibang lokal na opisyal, kabilang na ang incumbent mayor at governor ng Cebu. Gaya ng mga naunang pahayag ni Duterte, muli nitong iginiit na wala itong susuportahan na kandidato sa pagka-presidente. Hangad lang nito ang ikabubuti ng Pilipinas at pabiro nitong sinabi na sana manalo lahat ng mga tumatakbo. Nagbigay din ito ng mensahe patungkol sa international
International Criminal Court kun ICC at binigyang diin na hindi siya natatakot na humarap sa anumang kaso pero hindi rin niya ito hahayaan na mangialam sa batas ng bansa. Yan ang ating latest update mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ako po si Bombo Jane Rivicoy nag-uulat para sa bansang radyo ng Pilipinas, numero 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio Bombo. Madamogin nga salamat kay Bombo Jane Revicoy no nagikan sa aton nga sister station sa Bombo Radio Cebu. So wala gihapon sa nga suportahan nga kandidato no sa pagka-presidente si Presidente Rodrigo Duterte. We'll see kung magapabilin nga amo sini ang iyang status until sa May 9, 2022 elections. Kaya hambal niya, wala gin man siya kuno sang suportahan, wala gin man siya kuno sang may i-endorso, magluwas lamang kung kinahanglanon gid no. So we'll see ang mga palabuton nga mga pronouncements sang presidente kag ang latest nga update tuhoy sa mga aktibidad sang presidente sa Cebu City. Subong nga gabi no bantayan buwas sa aga sa mga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. Diri kita ang presyo sang gatong ginalantaw nga maganubo sa masunod nga semana. Ginalauman sa Department of Energy ang oil price rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana no matapos nga nagnubo man sa nagligad nga 3 ka adlaw ang presyo sang krudo sa world market. Dumano nga sa Martes nagpatuman sa oil price hike sa presyo sang produktong petrolyo. So next week lauman suno sa Department of Energy ang rollback no o kanang pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo. Hopefully no dako-dako ang mangina rollback bala kay sa karon wala pa no sang exact nga figures nga mapagwa ang Department of Energy. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Singation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod kaya Bombo Liani Zil Minardo. Bomboliani, please come in. Bombo Chairi, Chief President Ganas ng Bureau of Health Section, Bacolod, ang tanan ng mga participating partners sa sa local government unit, national government agencies, non-government organizations, CFAG Volunteer Fire Brigade, rescue groups in the media partners during sa culminating activity kagina no ginapatigayon during sini sa Fire Prevention Month 2022 mga mayara sa mga sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa kung sa diin Adri Bombo Chairi, si Dr. Ana Maria Laarni M. Pornan, LDRMO 4 and head of Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ang naging guest speaker during isang event Bombo Chairi no si Chief Inspector Rodel Tiligaspe ang City Fire Marshal no sa sinadri nga statement nagpahayag man siyang hindi ini masarangan sa Bureau of Fire Protection ng Bombo Chairi kung hindi man natungod sa suporta sa mga partner no o kana diri sa suporta sa mga plano kag programa sa BFP Bombo Chairi kung sa diin nako ang pagpasalamat ni Chief Inspector Ligaspe nga hindi tanto kadamo o kana kagrabe ang sunog nga naglintad nga diri sa syudad sang Bacolod sining Marso kung sa diin patigayon subong isang Fire Prevention Month kay magamba kita Marso at summertime ini kaga mainit sa Bombo Chairi so amo ni ang tiyempo gino kung sa diin madamo nagaluntad nga sunog pero subong no hindi tanto kadamo ini ang sunog kagula sa mga major fire incidents nga nagluntad which is kalabanan is grass fire, garbage fire, rubbish o kung post fire lang nga Bombo Chairi. Kasi inigin pasalamatan naging sa BFP 6 Bacolod City nga wala mga casualties o kung na may ginbawian sang kabuhi tungod sa sunog nga Bombo Chairi. So ang fire incidents recorded sini sa bulan sa Marso 2022 mayara 5 ka residential fire, isa ka commercial fire, storage fire is isa na Bombo Chairi nga nagluntad. And sa grass fire is may ara 8 no ka insidente ang sa electrical post fire may 8 man so sa miscellaneous fire is 2 which is may ara may kabugusan nga 25 tanan sini ka fire incidents ang na-record sini Bombo Chairi sa whole month is sini sa March 2022 kung sa diin ini ang 25 ka fire incidents no sa bulan sa Marso is accumulated no mayara ang accumulated na estimated total damage about 205,100 pesos more or less Bombo Chairi. So kagdi ang comparative data for March 2020
to 2021 and the 2022 na Bombo Jerry. So sa 2020 Bombo Jerry sa month ng sang March is mayara 34 fire incidents, which is mayara naman nga total damage is ang amount is 2,019,581 pesos. So sa 2021 naman niya March man sa gihapon nga bulan Bombo Jerry mayara fire incidents, which is nagabalor naman sa 573,000. So sinila niya 2022 sa bulan ng Marso, no? So kaya subong March 31 kita, so mayara lang nga na-record 25 fire incidents kung may total damage niya 205 and 100 pesos Bombo Jerry. Kung tanawon ta sa balor nga na-damage, sinisang sunog Bombo Jerry sa datos, no? Sa halin 2020 to 2022, so ang pinakanibo sa mga insidente nga Bombo Jerry is amo ini ang Desmil of Vientidos, no? Kung sa liin ini ang datos so naghambal gid ini siya mismo sa data diri nga ginlawag sa Bombo Jerry nga mas nangin effective sini ang kampanya sunog o kana ang campaign on fire prevention, no? Ang fire prevention campaign kumpara sa mga nagalilika nga tuig Bombo Jerry, no? Kung sa diin ang ginatan-aw diri sa BFP Bacolod City, isa ka bagay nga ginatan-aw, no, sa nga BFP nga nagnubo ang kaso sang fire incident is because of a partnership, no? Wherein Bombo Jerry padayon nga nagakampanya ini para sa fire prevention kag na-involve ang mga nagkalanlain nga mga sektor sa sosyedad nga magtulig sa BFP sa pagpalapnag sa kampanya batok sa sunog or fire prevention campaign. And padayon ang programa sa kabarangayan sa Bombo Jerry. So gahinyo gid ang BFP 6, no, Bacolod City sang bulig sa mga pumuluyo sa kada barangay, which is sa subong Bombo Jerry mayara nga extension ang BFP dira sa Tacoling kag Handumana, no, kada voluntaryo ini silang magabulig sa pagresponde sa tion nga may magluntad nga sunog kag mag-undergo man ini ang mga volunteer fire brigade Bombo Jerry sa 40 days of training kag mga nasambit nga fire brigade of volunteer, no, ang bago makarender sa ilang service so kinanglan gid nila mag-undergo sa nga training para magalaan nila kung ano ang dapat himuon kung magluntad, kung mayara magluntad nga sunog kaga sila na mismo ini ang mag-report o kung maghatag sang impormasyon man sa bahin sa Bureau of Fire Protection diri sa may syudad sang Bacolod Bombo Jerry. Bombo Jerry sa duga nga pahayag pamatian bala naton si Fire Chief Inspector o kung Fire Chief Marshal Rodel Ligaspe. Actually, we are very thankful, no? Kay supposedly it's Fire Prevention Month, and we are expecting, no, that the fire incident will rise, no? But as sa aton nga pag-obserbar, kag sa aton nga pag-celebrar the whole month of March, no? Hindi siya amo sina, no? And we are very thankful nga wala kita sa major fire incident, no? Hindi man kita na zero, pero at least may wala kita sanggin na experience nga may dako nga sunog kag ang importante sa tanan wala sang kabuhi nga nadula, no? So most ng aton nga mga fire incident this March is sa mga grass fire, no, rubbish fire, garbage fire kag post fire, no? So mangilan-ilan lang ang aton nga structural fire, no? So in which very thankful kita. Siguro isa ka bagay nga amon nga ginatan-aw dira is ang aton partnership, no, wherein continuously nagakampanya kita para sa fire prevention kag na-involve naton ang nagkalain-lain nga sektor sa aton society para magbulig kay Bureau of Fire Protection sa pagpalinton kag sa pagpalapnag sa fire safety campaign, no, throughout the celebration of Fire Prevention Month, as well as padayon ng aton programa sa aton mga kabarangayan kay nakita namon nga importante sila, no, as our force multiplier. Kawalo kita nga hindi man amo sina ka ang ideal ratio ni Bureau of Fire diri sa Bacolod City. So kinahanglan namon ang bulig coming from sa aton mga barangays, no. Continuously ginabuhat naton ang creation sang CFAG, no, Community Fire Auxiliary Group, na gina-encourage man namon ang mga barangay, no, nga wala pa naka-create nga maghimo man sini para nga ang
kung may ara magluntad ng emergency sa ila barangay, they will serve as the first responder, no, during sang incident, and they will be the one to inform us sang emergency, so that nga may ara kita quick reaction man. Kaya iti very crucial sa aton nga may caller kita, kaya gina-consider gid naton ang distance, no, ang kalayoon sa aton nga strategic nga substation pakadto sa apektado nga area. So the earlier nga ma-notify nila ang nearest fire station, much better para sa aton tanan o kag sa aton mga responder. Mga extension sa aton nga. Aside from sa na-mention kay nasa programa naton nga may ara ng takuling, may nagdugang kita nga barangay handumanan, no, nga nagbakal sila sa ang fire truck, no, paagi sa ila pundo, kag nag-request sila kay Bureau of Fire nga makadakan sila sang 40 hours training, equivalent na siya sa 5 days training sa ilang mga barangay tanods, no, kag sa mga barangay leaders nila sa suporta man na sa ilang local officials, no, kag natigayon naton ini, no, kag sa subong aside may ara kita dira sang substation sa Pahanukoy, wanang pinakamalapit dira sa ila, pero now we are happy nga may ara na sila sa ila kaugalingon, no, nga responders, no, iti kalapat man sa ilang area of responsibility. And we are expecting more kay may ara na sa mga nag-signify agid nga mga kabaranggayan nga magbakal man sila sa ila fire truck, kag they will request sang training sa amon, no. So subong lang ini natagaan sang realidad tungod nga ti pag wala man kita nagpanahog, no, sa nga gin allow kita sa IETF naton to conduct training face to face, no. Kag we are hoping nga magpadayon ini para man nga mabuligan bagid naton patinad ang serbisyo, no, basic fire services nga dapat gina-expecta sa pumuluyo sa Bacolod City coming from the national government nga Bureau of Fire Protection. Bombo Jairi? Bombo Liani? Yes, sa Bombo Jairi, amo ato ang pahayag, no, ni Chief Fire Marshal Rodel Ligaspi. So maayo man ni Bombo Jairi kiti subong, no, sa bulan sa Marso do ka hindi man tuon ma-zero ini nagluntad nga mga sunog, at least sa Bombo Jairi hindi amo ni bala grabe ang damage on ang number of fire incidents, Bombo Jairi. Correct, Bombo Liani. Kung nagadamo naman, no, ang mga substation sa BFP diri sa may syudad sang Bacolod, so maayo gid ini nga development. Yes, sa Bombo Jairi. Sa Bombo Jairi, dili kita sabahin sang isa ka-insidente which is ang suspetsado na aresto mismo sa mga kapulisan sa nagluntad nga hold-up incident sa may La Carlota City, Bombo Jairi, kung sa diin ang biktima sinini amo si Albert De La Fuente, 24 anyos, customer service ini team sa JJY Food Supply Enterprise, kag ang helper sini nga si Rejan Escoltor, 18 anyos, kag ang driver nga si Joji Boy Olgasan, 45 anyos, sa Bombo Jairi. Kag ini naman ang suspect ang na Bombo Jairi nga suspetsado, no, ginakilala sini kay Jobert Arabelio naman na Bombo Jairi, which is, no, sa information ko na sa initial nga investigation sini sang kapulisan, ini ang panel van nga naga-deliver ini sang mga food Bombo Jairi, no, kay kumpanya ini sila may mga frozen ini Bombo Jairi. So nagpundo sila halin ini sila sa may Antipolo, Banwa sa nga Pontevedra, so nagapundo ini dira sa may La Carlota, no, especially dira sa may barangay Kamanugan na Bombo Jairi, which is ini ang driver na nagpundo kay tungod nga sa nga personal necessity Bombo Jairi. So ini ang driver nang nga si Joji Boy Bombo Jairi, nagsulod ini siya sa may sulod sa kakampuhan, tapos ini ang duha ka tripulante nabili ini sila yan sa may front seat. So sa nga pagsulod na ini sa nga driver naging kadtuan ini sa nga suspetsado ang duha ka tripulante Bombo Jairi, kag dito naging tayaan sini sang armas hang, which is kaga nag-declare ini siya nga hold up. So pagbalik sini sa nga kani sila ginapasikto niya ini ang duha ka tripulante nga nabili na Bombo Jairi kung diin ang kwarta. So nagkadto ini ang naghambal ini ang duha ka victim no nga wala sila dala kwarta Bombo Jairi. So nagkadto
ang suspetsado sa may likod sinisang salakyan o kung panel van kagin pangita dito ang kwarta pero wala niya ni nakitaan Bombojairi. So nagkabalik na ini ang driver sang pagbalik sini ginmandoan sang duha ka biktima nga padasigon ini dagan ang salakyan is because nga nag-declare o kung naghambal ini nga hold up ang Bombojairi ining suspetsado o kung kin-hold up sila. So nagambal na niya nga doon si mga padasigon drive kit ang suspect arap sa likod at sinisang panel van nagapalita isang kwarta. So pag antis nga dalitong sinatani drive yung sang driver no naghinahinay pag siya. So dito na Bombojairi na abdan siniliwat sila sang suspect no kag na pagpanaog siya sang suspect and kaduan niya niliwat ang duha ka biktima kaga dito na nga nakita niya nga may uyat na ini nga bag so usay sini sila nga tatlo which is kami dala ini armas luthang so do hindi pa kapalag sa maayo ini ang duwa pero nakakuha ini chimpo ang duwa ka biktima kaga dito na Bombojairi nga napugos ini nila kung nagapos ini ang suspetsado which is ini ang driver yan nagdalagan sa likod kaga may nagdapin na motorsiklo kaga dito na nakapangayo ini ang duwa ka biktima sa nga tabang nga kung pwede kadulungan sini ang police station o kung makatawag police kagin hold up sila. So ang pahayag naman sini Bombojairi sa nga driver ya sa police nga nagkadto ini siya sa likod tungod nga makuha siya tani isang tubo na ilampos diri may suspetsado. So pero Bombojairi sang pagpadulong na sang kapulisan na dito no nagpagkadto sa pulis din pamangkot ini siya kung nga diin na ang armas na gingamit sini sang suspect pero ang pahayag niya nga ginhaboy niya kuno sa may katubuhan which is dito sang pag search na sang kapulisan no kung pag sa checkyer na dito sang area Bombojairi is wala may nakita mismo sa kakampuhan nga ining improvised pistol na gingamit niya kaya sa duha ka biktima. Pero pag-search dito sa may likod ng panel van is may ara dito na nakita ang armas luthang na amo ini mismo Bombojairi ang gingamit taya sa duha ka biktima nga ginputos sa gray nga trapo which is dito na na-conclude sa mga kapulisan na Bombojairi nga ako na Ivan ini ang sabahin sang suspetsado kag ang driver So ang driver gali Bomboljani kasabwat sining suspetsado amo na gali gipay nahinay pagitang dalagan maski gasinggitan natong duaya ka mga upod nga dasigon. Yes, correct Bombojairi. So subong ini ang driver nakuha yan man ang parte Bombojairi kay ginpasakaan man inisang kaso. So kay subong no kay balo kita halin pa sa January 9 is ganba na hasta sa may June Bombojairi ini ang ilang kaso is patong-patong din no. Ini si Jobert Arbelio kaga si Josie Boy magatubang sila isang kaso no nga robbery hold up in violation of 10591 in relation to Comelec Ganba na Bombojairi kiti may dala ini sila nga armas katang so yara nagsubong nakahunong ini Bombojairi sa kustodiya sa La Carlota City Police Station kag pagapasakaan na ini sa kaso Bombojairi. So grabe Bomboljani no. Maayo lang gid kaya nadakpan gid ining driver kaya kung wala do mas madamo pa ini siya siguro sa nabiktima. Amo gid man abi Bomboljani kalabanan no sa mga establishments bala may ara gid man sa kumbaga matawag bala nga traidor bala Bomboljani kalabanan do ka inside job man bala mga nagakatabo nga pagpangawat. Amo gid Bombojairi maayo lang to karon kung pagpangawat sinisang suspetsado no kag okay naman sila sa driver pero kung traidor man sa ganin sa suspetsado kag pareho sila bigin tiro kundi wala man siya sigyapon padaog so maayo lang Bombojairi kay may nakalabay dito ng mga concerned citizen no kag naka-report gid ayon sa kapulisan which is ang mga pulis sa La Carlota City Police Station madasig man nga nag-responder dito sa may crime scene Bombojairi. Bomboljani nag-ako man ining driver nga kasabwat siya wala man siya nagpanginwala. Bombojairi so sa iyang statement amo ini Bombojairi no nga ang tuyo niya lang to nga naglakad siya sa likod is para sila magkuha sa mga tubo pero kung ini ba na Bombojairi sa bahin tatlo sila ka tripulante mo isa naman ka suspetsado so masalangan nila bis ka magambag kita may armas luthang kung gusto ko ni Bombojairi nga buligan ini ang duwaya sa amo na gani Bombojairi no ang ginaakto halata gid katama Ivan ini sila sa suspetsado siguro Bombojairi may mga statement gid man no wala lang pang gid na hatag information o kon nahambal gid sa pulis
nga kung ang sa affidavit dala is naghambal ang sabahin sa nga driver Bombo Jairi. Bombo Jairi, pamatian bala naton ang investigasyon, no, ang pahayag tugoy sa investigasyon sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garingaraw, ang hepe sa La Carlota City Police Station. Yes, ma'am. Actually, ang pagpangudat nga mga alas 3:50 na tabo dito sa Hacienda Calmano. Sa sitwasyon na Carlota. Yes. Tapos yung atong sa delivery bar. Yes, sir. Ang BGY Food Supply Enterprises. Alin yung sa barangay Antipolo sa Pontevedra. Ngayon ka doon sa La Carlota. Then, anong tawag lang, yung tatlo ka tripulante, isa ka driver, kadwa ka tripulante. Ang inyong delivery. Ang driver, nagpundo siya dito sa area. Sa nagagapan, tapos nag-resisya siya na mabawas, no? Dito sa sasagot sa katubuan. Then, pagpunto sa salakyan, doon sila na nagwa inong atong na suspect, kagintayaan niya sa armas inong duwa ka tripulante na bilin sa sulod sa salakyan. So, nag-declare yung stop. Yes. So, pag-declare that, yung hatag sa duwa ka biktima, ang ilang mga cellphone, tapos yung pangita sa holdater ang kwarta, no? Proceed yung ilang pag-deliver sa mga foods. Yes. Then, nagambal ang kwan, isa ka tripulante, na wala sila sa kwarta na dala. Pero may siya kita itong holdater, hasta nagambal si Albert de la Puente nga ang kwarta ang dala nila ato sa likod ng sa sunod sa ilang panundan. Then, kumato atong holdater sa likod, sumunod sa salakyan kung ipangitaya ang kwarta. Yes. So, ang driver sa atong salakyan nagbalik sa salakyan sa ginsagaan ng instruction sa inaupod na drive ng salakyan sa Gasiga kay ginholdat kita ang holdater ato pa sa sunod sa van record. Yes. Pero ang driver instead na padasigon do ginapanahinat yung tadlaga ng salakyan tapos umundo sa luwat. Yes. Kaya kung doon siya, nakita ko na open ang partaan sa ilang van sa likod. Pagpundo, nanaog ng holdater, kag tumalagan sa front seat, kag gintayaan, duwa ka tripulante na bilin, na nag-declare nga wala to kwarta sa likod, ang kwarta sa inyo. Nakita ang bag na natungkwa sa duwa ka tripulante, nag-agaway sila sa bag na may ilagay kwarta. Yes, sir. Then, yung nakakuha sa chimpo ang duwa ka mga biktima sang akos ini siya ka ginagaw ang pusil, no? Oo, sir. Yung pag-agaw sang armas ang atong suspect, ginhatag yun sa driver. Yes, sir. Yung nabalan sa tagwa pusil, no? Amo to, sa nagapos lang ang atong suspect, ginambalan, naglakad sa likod ang driver, kaya according siya, makasasan tubo, lampos sa sa atong suspisado. Oo. Pero, yan ito gintago ang armas sa sunod sa ilang bago yung puto sa silang sa trapo, silang kulay, gray. Yes, sir. Then, after that, may naglapay ilang motor, so nagulit sila na tulog kumato sa atong station. Bulik na na i-hold up. So, nag-responde atong kapulisan na matang nagakwa natin yung atong suspisado kay nagakwa nila. Pagkatapos, gitamangkot kung ano nga pusil ang gamit sa atong investigador, kay gitudlong driver, according sa driver, pero ginabol kong pusil dito sa katubuan. So, ang atong mga polis nag-proceed dito sa area kasi ginuhudapan tapos ipangita ini ang pusil, no? Pero wala din makita. Then, pagbalik din sa police station, dun wala din makita ng armas, dun istorya namon ini ang
mga tripulante sa kung pwede ma-search ang bilog ng sasakyan, masiyara po sila. So dito nakita na gintago ang pusil. Yes, sir. Oo. So gintago sa driver. So immediately na-establish namin nga ining driver kag ang suspect na hold upper may kunayban sila sa pag-hold up. Kaya ang driver, gindala namin pagpasang kaso. Yes. So, bali sir, ang natuon, di isa lang kabiktima, duwa ka suspetsado. Yes ma'am, bali duwa ini kabiktima, ini kataplo ini slamo, ini ang si Albert Pinapinte, kag si Rijan Escultor, kag ini si Gigi Boy Olgasan, na may driver sa Olgasan. Oo. So, tapos ini sa kasulakyan mo. Duwa ka, isa ka driver, duwa ka triplante. Sir, ini ang sabahin, sir, sa suspetsado. Sir, ano ni ang disposition sa bong, sir? Well, ma'am, actually, in-inquest na lang ulit sila. Natin kung sa atin sa detention cell natin sa Lacanota. Tatlo ka kaso agnitan naman sila, ang pag-hold up, ang legal position o the firearms. 10591. Yes, ma'am, kag ang pagbaylar sa Comelec-Can Band. 9128. Yes. So, subong sir, garing ganaw ang suspetsado yara nang nakahunong dira sa inyo sa may custody nyo. Yes, ma'am, napangaton ang kaso kontra sila. Bombo Jairi, ti amo ginakit Bombo Jairi, hindi ba lang mga taong hindi kabalo mga budlay no da kaulumo. Mani antes nga maubra sila ya ini ang gapangabudlay nga mga tao amo ang ginahalita nila ya kay ano ba ang ibato sinakaroon niya sang mga biktima kay wala man niya dala armas ini niya ang suspetsado may dalang armas luthan so kahadlok lang man niya sang biktima nga magabato pati kung siya lang to karon isaya kun duwa sila siguro ti laban-laban gito ya Bombo Jairi nga nakuha gid siguro ang hila sila nga dala. Correct mo Bolyani, no maayo lang gid kay mga madiskarte man kag maisog ining duha ka mga tripulante Bombolyani no, pero ining driver ba katunto gid. So ang mga amo na ang mga tawo Bombolyani if ever gid man sila bala mangin successful sila abi sa ilang ginahimo nga pagpakawat, hindi man sila gihapon magdilanto no sa ilang kabuhi nagapati gid kita dira yan no nga basta illegal ang imo nga ginahimo wala ka gid no sang maayo nga dangatan. Ang maganda gani Bombo Jairi. So dapat maninguha na naon ko na mga budlay kay mo man ang role sa kalibutan na Bombo Jairi no makaon mag-ubra para survival kita ya diri mo so dapat maninguha gid hindi kay mapakahapos na lang o kan manghalit pa sang iban nga mga tawo. Correct Bombolyani. So kamusta sa karon ang sitwasyon dira sang syudad sang Bacolod? Yes, subong Bombo Jairi medyo mabugnaw-bugnaw ang huyop sang hangin tano kan ang temperatura pag subong do kanami sa nga tiyempo Bombo Jairi na may mga bituon kita nga makitaan subong kag subong ang aton nga mga kauturan sa sagwa sa nga syudad sa Bacolod sa mga danon sa madamo pa ang nagalagaw-lagaw kaupod sini sa ilang nga mga pamilya nga nagakaon-kaon diri sa may sagwa Bombo Jairi no kag damo pa man sa nagabiyahe nga mga jeep so nagapakadto pa kari naganilabay-labay nga mga private and public vehicles sa Bombo Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ni si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 16 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 ang gabi. Maayo lang dira nga pagpamati no kaya Ma'am Terry Calfoforo. Kaga antes kita magtakop mga kabombo, update kita danay sa may Russia versus Ukraine no, sa nagapadayon nga invasion sa Russia kaga Ukraine. Ang mga Russian forces, mga traidor gid yan no. Sa Miyerkules, nahisugta na to nila sa pistoks nga mabuhinan bala kung mabuhi na sila kuno sa forces sa may capital city nga Kiev pero subong adlaw ginbombahan nila ang syudad. Hindi mo bala masaligan no ang ila ginabuya nga mga tinaga ano pa ning pulos sang mga negosasyon man kuno kung wala man kasanto no ang ila nga mga words sa ila nga mga actions. Buwas nga adlaw Abril 1 may schedule na naman no sa another round sang peace talks no may masunod na naman nga negosasyon sa tunga sa Russia kag Ukraine kag ini ang patigayunon lamang online.
May mga reports pa gani nga ginahimo nga may ginahimo kuno nga illegal deportation no sa mga sibilyan nga Ukrainian padulong didto sa may Russia. Ginadeport sa mga Russian forces no ang mga sibilyan padulong sa ilang pungsod. Syempre, hindi man mag-ako ang Russia, hindi kuno deportation ang ilang ginahimo, refugees kuno ang mga ini, nagapanindugan gid no ang Ukraine nga hindi assistance ang ilang ginahimo no kundi kidnapping. Makaluluoy gid ang sitwasyon sa karon sa mga Ukrainians, pero believe man kita no kaya President Volodymyr Zelensky kaya wala gid ni nagauntat sa pagpakigbato sa ilang pungsod. So ginabantayan ta gid no ang sitwasyon sa nga gyera didto sa Ukraine kag sa Russia. Kaya hindi lang ini between two countries no bilog nga kalibutan na diri ang involved, apektado ang world market. Kaga ginabantayan taman ang mga tikang bala sang Russia, wala tagid ginapangayo pero ining nuclear attack bala no, hindi ta nga daan mapaktan ang pangunahuna ni Putin. So pangamuyuan tagid ang sitwasyon sa karon sa Ukraine kag sang bilog nga kalibutan. 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let
to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.